Kag sa Good Vibes, Bacolod MassKara dancers imbitado sa Filipino-Community celebration sa Canada. Ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa ang pamuno sa Committee on Tourism sa Konseho sa syudad na nabato nila ang imbitasyon halin sa Philippine Day sa Festival Society para sa MassKara dancers na mag-perform sa selebrasyon sa Vancouver, Canada sa Hulyo 13. Ini ang nahauna nga invitation para sa mga dancers sa syudad nga mag-perform sa international event sa tuig 2025. Pero kasubong sa international competition kag performances abroad, wala sa nagakaigo nga pondong LGU para sa international travel. Gani ginalauman ni Villarosa ang suporta sa private sector. Nagligad lang nga tinuig sang nag-perform ang MassKara dancers gikan sa Barangay Granada kag sumag sa nagkalain-lain nga pungsod na lakip na diri sa Italy, Hong Kong, Korea kag New York. Samtang ginkumpirmar ni Villarosa kag Mayor-elect Greg Gasataya nga magapabili ng Bacolod Yuhum Foundation bilang festival organizer sang tuigan nga MassKara Festival. It is not a competition but is ang performance ni siya ang gin-invite sang Philippine Days Society. So same may gyapon Councilor Granada dancers may gyapon ang offer. Ay panabalaan no kay kung sino gid ang maupod and if madayon ta. Kay we have to understand nga there is no specific budget nga gina-allocate ang city dira. Kay first and foremost it is an international travel, hindi na siya ma-cover sa city. So we have to look for sponsors.